Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amo ni dulong sa inyo. Kagaring atong top story subong adlaw, May 6, 2026. City Legal Office sa Bacolod baka 8 na kabeses ka nagabalik-balik sa South Capitol Road bangod sa nagabalik-balik ng mga vendors. LPA sa sulod sang PAR, magasugod na sa pagdala sang ulan. Bagyo ginapabot magasulod sa PAR sa Biyernes ug Sabado. Most wanted person sa NIR nga may kaso nga rape, arestado. 8 ka mga mayor nga intersection sa Bacolod City, butangan sang traffic lights. At sa good vibes, popular nga bantay dagat kaginatambayan sa banwa sa Inubaan. Plano nga paayuhon pagid. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LPA sa sulod sang PAR magasugod na dalas ang ulan. Bagyo ginapaabot masulod sa PAR sa Biyernes ug Sabado. As of 2 p.m. subong nga hapon, ang LPA sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ang yara sa 315 kilometers east sang Hinatuan, Surigao del Sur. Gina-forecast sa pag-asa nga magamay ang posibilidad nga ang ini nga LPA ang mangin isa ka bagyo pero tabukon sini ang Mindanao kag magadala ini sang ulan sa mga porsyon sa Visayas kag Mindanao. Ginapaabot nga matunaw ini sa pagtabok sa Mindanao. Sumugod karon sa gabi, may posibilidad na sang pag-ulan sa Eastern Visayas kag Caraga. Ang tropical depression naman sa gwa sang PAR, ang sa karon isa na ka tropical storm kag may international name pa nga hagupit. As of 2 p.m. kaina, yari na ini sa 2,195 kilometers east sang northeastern Mindanao. May kabaskugon ini nga 55 kilometers per hour, tubtub 80 kilometers per hour. Ginapaabot nga masulod ini sa PAR Biyernes ang gabi o kung Sabado sang aga. Kung makasulod na sa PAR, tawgon ini nga Bagyo Kaloy. Ini ang ikatlo nga bagyo nga magasulod sa Pilipinas sini nga tuig. Ginapaabot nga ining bagyo may posibilidad o kung may dako nga posibilidad nga matunaw pero sunod sa pag-asa dapat nga magtutok sa lakat sa sini nga mga weather disturbances kay posible pa ini nga magkambyo. Sa number 9, 8 ka mga mayor nga intersection sa Bacolod natala na butangan sang traffic lights. Ginkumpirmar ni Attorney Ruben Micael Sabig ang pamuno sang Bacolod Transport o Traffic Management Department nga ginsuguran na sa syudad ang pagbakal sang 8 ka mga bag-o nga traffic lights nga ipahamtang sa mga major intersections sa Bacolod. Ang ini nga mga traffic lights ang may camera agud ma-monitor sang BTTMD ang mga salakyan nga nagalabay sa amo nga mga dalan. Suno kay Sabig, wala pa matungod kung saan umaabot ang mga ginbakal nga traffic lights apang ginapaabot nga sa Hunyo mabutangan na sa traffic lights ang dalan Burgos, Lopezina. Ginatun-an man sang BTTMD ang posibilidad nga i-amend ang ordinansa sang syudad agud matugutan na ang left turn sa Burgos, Lopezina. Lakip sa mga intersection nga butangan bag-o nga traffic lights among Burgos sa Circumferential Road, Burgos Lacson Street, Lacson Via Aquino Drive, Lacson Rizal Street, Lacson Hernay Street, Araneta Lizarri Street kag Araneta Hernay Street. May mga camera na gina siyang dalag ko sina nga mga camera and I think may ara na gid siyang hindi lang radar lang para mabalaan. Pero may sensor na gid sila. Traffic lights with camera. Yeah, with camera. Dako na siya nga bulig para sa ato na traffic. Matamat. May violation, pwede na makikita. No, kay kinanglan ta na yan ang system. Pwede siya magamit in preparation for that. Kaya kung ang camera makasarang man lang, pwede ta no contact ng mga violation. Pwede ta na siya magamit. Pero there's gonna be a guideline for that before. So, ang purpose ng camera is monitoring nga? Yes, monitoring.
Sa number 8, most wanted nga persona sa NIR nga may kaso nga rape, arestado. Arestado ang ginakabig top 4 most wanted persons sa Negros Island region nga may kaso nga 5 counts sang qualified rape. Nadakpan ang suspect sa barangay 1, poblasyon sa Banwas ng Ibi Magalona sang Lunes, Mayo 4. Sunod sa PNP, menor de edad ang ginhimuslan sang akusado. Wala sang may ginrecommend nga piyansang korte para sa temporaryo nga kahilwayan sang akusado. Sa number 7, masobra sa 1 million pesos nga balor sa illegal nga droga na kumpiskar sa Bacolod. 3 ka mga persona na dakpan sa City Drug Enforcement Unit sa duha ka separado nga buy-bust operation sa Bacolod City. Ginabulubanta 680,000 pesos nga balor sang suspected shabu ang nakuha kay alias MM. 31 anyos kag alias sa Polite o Polite, 41 anyos sa ginpatigayon nga buy-bust sa Purok Fatima 2, Barangay Sumag. Samtang kainas ang kaagahon nakuhaan naman sang 340,000 pesos nga balor sang illegal nga droga si alias Mimi, 22 anyos sa Purok Lubi, Barangay 3. Sila magapangatubang sang kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 6, mangunguma patay sa pagpaniro sa Calatrava. Patay isa ka mangunguma matapos gintiro sang 3 ka mga armado sa sitio Balatuan, Barangay Dolis sa Banwas ng Calatrava sadtong Martes. Nakaangkon sang igo sang bala sa ulo kag tiyan ang biktima nga si alias Jemar, 53 anyos. Nagwa sa investigasyon nga may nag-abot nga mga armado nga luyag makig-istorya sa biktima. Matapos ini nagdalagan ang biktima pasulod sa ilabalay kag siyang ginsundan sa mga suspect kag ginluthang. Ginsiling ni Police Captain Jesus Alba, ang hepe sa Calatrava PNP, land conflict ang motibo sa insidente, bangod madugay na nga nagainaway ang magpamilya bangod sa duta. Sa number 5, barangay pwede na makapangdakop sang iligal nga nagahaboy sang basura. 5 ka tiglawas ang kada barangay sa siyudad sa Bacolod ang paghatagan sa otoridad sa Environmental Management Bureau agud nga magpangdakop sang mga nagahaboy sang basura sa mga hindi designated areas. Nagsugod kay sang agang duha ka adlaw nga seminar workshop kag reorientation program sa Bacolod Environment and Natural Resources Office para sa hugot nga pagpatuman sang proper waste disposal sa 61 ka mga barangay sa syudad. Ginpabutyag man sa mga punong barangay nga isa sa mga nakita nila nga rason kung nga ang may illegal dumping amo ang inconsistent nga garbage collection. Ginsiling ni Councilor Homer Bais ang pamuno sa Committee on Environment, madugay na nga paumod ang syudad sa mga illegal dumpers. Kag sa karon kinahanglan na nga matap na ini. Kung madakpan ng isa ka individual nga nagahaboy sang basura sa mga lugar nga hindi dumping area, may otoridad na ang barangay nga maghatag sa ila sang multa o kun penalidad. Magatakop buwas nga adlaw ang mga seminar kag pagahulato na lang sa barangay ang accreditation gikan sa City Legal Office agud mangin legal ang ila pagpangdakop sa mga illegal dumpers. Panawagan naman ni Bai sa publiko magbuylog sa programa sa syudad kag ipabilin nga matinlo ang mga lugar nga hindi dapat paghabuyan sang basura. Well, tanan gid is one word is cooperation. Especially sa mga halabuyan, kay kung mahimo talang pag-cooperar, ilibudlay ang problema sa pag-address ang basura. Pero kung mansig haboy lang ka, maging dugang ang trabaho sa siyudad. But hopefully,
makabugtaw man ang tao nga ang problema sa garbage hindi lang ni para kay mayor, para sa kapitan, para sa amon, at ato ni tanan concern. Kaya balik ginaya sa aton. Pag hindi amo ang aton, paghaboy sa basura, mabalik ginaya sa aton. Sa number 4, may panibag-o nga dengue-related death sa Negros Occidental. Nadugangan sa isang dengue-related death sa Negros Occidental. Kadamuon sa kaso sa dengue nagdangat sa 601. Sa datos ng Negros Occidental Provincial Health Office, humalin Enero tubtob Abril 25, apat na ang dengue-related deaths. 601 ang dengue cases, pero kung ipaanggit sa kasubong at iyon sa nagligad nga tuig, 66.8% nga manubo ang kaso subong nga 2026. Ang La Calora City ang may pinakamadamo nga dengue cases nga gin-report, 59. Nagasunod naman ang Bago City nga may 56 kag San Carlos City nga may 51 cases. May pinakamadamong apektado sa dengue cases ang yara sa 1 to 10 years old nga age group. Wala nagaunta ang panawagan sa PHO sa publiko nga ipabilin nga matinlo ang palibot kung may paghilanat sa masobra sa duha ka adlaw, rashes, pagpananakit sang kalawasan, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa number 3, epekto ng wind power project sa mga migratory birds sa Bago City, ginapatunan. Nahumana ang public hearings and consultation para sa wind energy project sa siyudad sa Bago nga nagasakop sa 7 ka mga barangay. Ginsiling ni Anay Governor Rafael Lito Coscoluela nga karon na Provincial Consultant for Environment and Energy nga tigayo na nakakuha sa Resolution of No Objection o kunrono ang Bago Negros Energy Corporation para sa 150 megawatt nga wind power project sini gikan sa mga barangay. Sakop ang barangay Kalumangan, Napoles, Talok, Sampinit, Busay, Balingasag, kag Lag-asan sa amo nga proyekto. Wala pa sang rono gikan sa probinsya suno kay Coscoluela kay magasubmit pa lamang sila sa resulta sang mga ginpatigayon nga hearing. Ginhinyo man ang evaluation sa Philippine Biodiversity Conservation and Foundation bahin sa proyekto, labi na ang epekto sang pagpatukod ng towers sa mga migratory birds nga nagasayo sa lugar. Ang Bago City kabahin sa Ramsar site o kunang Negros Occidental Coastal Wetland Conservation Area. Damlagpagin siling sa opisyal sang Sang Power nga isa ka Thai-owned company kagamong investor nga nakita nila ang potential sa wind farm nga pagatukuron sa Bago City. Sa number 2, sa mga interesado nga mag-shift sa renewable energy, labi na sa solar energy, inina ang higayon nga masabat ang inyo nga mga pamangkot. Kay man isa sa luyag nga tutukan sa Renewable Energy Week Expo nga ginapamunuan sa Negros Occidental sini nga semana ang mga Solar 101 kag Consumer Protection. Ginapaabot ang pagtililipon sa mga provincial, city kag municipal officials, mga national government agencies sa pagpanguna sa Department of Energy, mga renewable energy developers, technology providers, investors, financial institutions, community leaders kag energy consumers sa Renewable Week Expo nga magasugod sa May 7 tubtob 9 sa SMX Convention Center sa Bacolod. Diin gid bala dapat magasugod kung gusto mo mag-transition sa solar power. Ano bala mga requirements? Ang electrical safety nga dapat hatagan sang konsiderasyon kag ano ayhan ang financing available para sa mga interesado. Iniapila sa talakayon nga mga topiko suno kay Rafael Lito Coscoluela, ang Provincial Consultant on Energy and Environment.
Gusto man nila nga maplastar ang safeguard sa mga consumers kaangay sang pagwa sa listahan sa mga accredited companies sa pag-install sini. Sa piyakabahin, isa man sa igalunsar sa mga expo ang Recreate Negros. Sa idalom diri ang mga komunidad nga wala sang access sa energization program ang may kahigayunan nga mahatagan sang kuryente gamit ang renewable energy. Ang savings gikan sa pag-transition sang gobyerno probinsyal sa solar energy ang mga gamiton para mabuligan ang mga komunidad nga tubtub sa karon wala sang enerhiya. Sunod kay Joshua Villalobos, ang Secretary General sang NICE o Negros X Initiative for Climate and the Environment nga partner sa mga expo, ginausisa ang komunidad kung ano ang ila nga kinahanglanon nga amo ang ginabasehan sa programa para sa ila. So may Soria Party Solar 101 and of course diri matandog kung gusto ka magpa-install solar sa imong balay, where do you start? No? Anong imuon mo? We've always tried to emphasize antes ka mag-decide, number one, you ask yourself, pila ang power gina-consume ko? So energy audit is very important. Second, sino ang pwede maka-install? So we're hoping to have a directory of accredited installers. We're going to ask all of our known installers dire to register with DOE in order to get accreditation. So when anyone decides, I want to have a solar system in my house, ilang taon niya ang directory? Pinagi kay Gublito na kagsang aton gobernador subong kay Governor Bong Lacson, nagdesider sila nga ang savings nga nakuha halin sa mga facilities sang solar sang provincial government i-invest naton sa local communities. No, kag ini nga mga communities amo ni sila ang most likely will not have access to clean energy or to energy. No, makita naton nga ang aton energization rate diri sa probinsya dako pagyapon ang aton lalagson, no? May mga sitio pagyapon nga wala nalabutan sa mga electric co-ops, may mga isla, for example kung diin may ginaobra kami nga project sa NICE ang isla sang Matabas, gid-konsulta namon ng electric co-op siling nila that island is not part of our energization plan for the next 10 years. Kag sa number 1, makawalo na ka beses nga ginbalik-balikan sang taga City Legal Office sa Bacolod ang mga vendors sa South Capitol Road kay kada tapos hawan, liwat na naman sila nga nagapatukod sang structure. Sunod sa isa sa mga vendors, hindi lang man ang iya makuhaan sang income para mabuhi ang iya kaugalingon. May report si Romeo Subaldo. Saway ko gabalik ka? Gabalik? Hindi gabalik kay pabaklon mo ko wala kwarta. Paano ko makabakal kung ay kwarta? Oh, kay pigado ko kayo. Ginwalihan sang senior citizen nga si Nilayda Balayog ang mga taga City Legal Office sang ginistorya siya nga hindi pwede makabutang sang structure nga nagatungtong mismo sa sidewalk sa may South Capitol Road sa kilid sang Capitol Lagoon sa Bacolod City. Suro pa sa iya, 1980s pa siya nga nagabaligya sang una sa sulod sang Laguna. Inilang ang iya ginasaligan para mapakaon ng iya kaugalingon. Tos ko subong sa katigulangon ko kan sakit ang hawa ko. Gapungko ko di kay siling ko. Kung mangawat ko dakpon ko, prisuhon ko. Gapungko ko di mabuhi ko. Ginpakalma siya ni Attorney Clarence Isulat sa enforcement team ng CLO. Sulat ang malan, ang malaya ang eksakto. Ang iban niya nga may mga posisyon. Ay posisyon sa una, nagalog kami. Inaapi-api kami dali kay mabato kami para yung man sila mahulingan sila. Ginhabala na siya nga daan ni retired Police Colonel Levy Panggi sa enforcement team man sang CLO nga hindi sila pwede makabutang sang structure sa sidewalk kay alagyan inisang tawo. Ang problema pa, kami mga folding bed na kag mga lulutuan. Diri na sila nagatinulog kagang iban sa ila, diri man nagabanyo sa likod sang baligyaan. Kung mobile nga baligyaan nga madala nila papauli kung gabi, pwede pa kuntani. So ang sila dapat? White na permanent structure, dapat sila balance card lang. Oo. Kay movable, mag-permanent kayo, na inuwan na kusina.
Yung mo ano na hiligdaan. Kaya mo naman, yung dapat makoperar sila. Mm-hmm. Kaya man sila gipalit. Oo. Bigyan mo kaya. Oo. Wala lang permanent structure. Amo na ginapangabayta. Okay. Ini ang ikawalo na nila nga balik-balik sa lugar. Makapila na ka beses nga ginpangkakas ang structure pero nagabalik-balik lang. May mga yellow line na ganing agin butang sa area para hindi pagbutangan sa structure pero madula na sila makadali kag balik na naman. Gintagaan sila tubtubwas agud himuson ang structure nga nagaangot na sa kudal sa propiedad sang probinsya. Kag kun buwas ara pa sa gihapon liwat na naman sila nga himuson. Ginadumilian sang syudad ang pagbutang sa mga permanent structures ilabi na sa mga sidewalks kay ini ang alagyan sa mga pumuluyo kag hindi plastaran sang negosyo. Ang problema lang sa enforcement team kay ang iban nga mga vendors dinikada na nga nagabaligya. Gani mabudlay paatagan nga hindi tanan nga kinaangdan ginapahanugutan sang syudad. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, popular nga bantay dagat nga tambayan sa Hilubaan, ginaplano nga paayuhon pagid. Ini ang ginatawag nga bantay dagat sa Hilubaan. Sa higad lang ini, sang baybay, kag may watchtower sang bantay dagat. Gani iniman ang tawag sang kadaman sa lugar. Subong may mga kalan-an, kapihan, kag tambayan na sa area. Malapit lang ini sa town proper, gani basta maghapon-hapon na, ginadagsa ini sang tawo ilabi na subong nga summer. Hindi lang taga-Hinubaan ang nagatambay diri, kundi ang mga bisita halin sa iban nga mga lugar na lingaw man sa pagpangayaw diri. Wala labot nga ara ini sa higad sang baybay, kadamo sang pilian nga kalan-an kag kapihan samtang gina-enjoy ang matahom nga sunset. Sa post ni Mayor Daf Reliquia subong nga adlaw, iyagin pahibalo ang mga taga-Hinubaan sa iya plano nga pagpaayo pagid sang lugar. Kun Biyernes kag Sabado magabutang ang LGU sang LED wall diri. Magalas 4 sang hapon may pa-zumba, kag alas 6 tubtub las 8 may film showing kag pa-live concert. Bagay nga ginaabi-abi sang mga pumuluyo para sa dugang nga kalingawan nga sarang pagid makadala sang dugang nga turista. Kag of course kitang naga-shoutout sa ating mga live viewers kaya Santino. Good afternoon, Miss Barbara Mijares, and to all members of Digicast Negros watching from Dumaguete City, Negros Oriental. Wow, from Dumaguete City. Gloria Bantigue, good afternoon, Digicast NIR, kag Ma'am Barbara Mijares, watching from Pulupandan. Miss Maricon Gamboa Hayashi, good evening, Miss Barbara and Digicast. Si Ma'am Maricon, ari niyo siya sa Japan. Hensley Cecil Alguna, Mumbai. Good afternoon, Digicast Negros, NIR, Miss Barbara Mijares. Maricon Songkip Valladores. Maayong hapon, Digicast Negros and Negros Island region. Keep safe, hambal niya. Everyone watching from Fairview, Quezon City. Kagamayad to ang top 10 stories of the day. Tubtub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.